dog shelter ginasugura na patukod sa Sook Arevalo para sa mga stray dogs sa syudad sang Iloilo. Nakaalerto ang Iloilo City Government samtang nagapasulod ang summer season. Inima ng mga panahon masami nagataas ang kaso sang animal bite bangod sang pagdamo sang layaw nga mga sapat kaangay sang ido. Suno kay Mayor Jerry Treñas, ginsuguran na ang City Dog Pound o shelter para sa pag-atipan sang stray dogs. Sige na obra na sa dog pound ta dito sa Sook. Daw dugay na gina nga handom kong may ara kita dog pound para ang mga stray dogs madala na dito, matipan taman, kagti balaan taman kag magabot ang tiyempo sa summer damo kita nga kinahanglan nga anti-rabies nga mga injection, no? Because kadamo sang ginakagat sang mga stray dogs. Nahibaluan, madugay na ginaduso sang alkalde ang pagpatukod sang dog shelter. Suno kay Maria Matilde Treñas, facilitator sang nasambit nga proyekto, kaupod man sang syudad ang nagkalain-lain nga sektor. Damo diri kita nga involved di nga mga sectors, pati private sector, pati animal lovers. Ang isa sinada si Team Rescue nga ang ila advocacy is feeding, rescue kag adoption. So, ginabuligan isang TAIC, asay sa TAIC, mga staff man sang City Vet naton, kag ang aton GSO, kag ang City Engineers Office, personnel sang city, so wala ni libreng labor ta, materials ng aton. Sang damlag lang, nag-umpisa man ang free skills training program sang Technical Institute of Iloilo City nga isa man sa may dako nga kontribusyon sa sini nga dog pound. Kita gintas ni Mayor nga magbulig diri nga ma-realize ini nga project because ang Technical Institute of Iloilo City is a techbook school nga may ara kita dira sa katudlo kita sang skills training. So wherein ang aton nga mga tawo dira kag mga volunteers naton, mga students naton nagabulig nga mapaubra ni kung ano whatever project sina sang city. Ang isa sinada is ang dog pound naton. Makabi nga road hazard ang mga layaw nga ido, bangod mahimo ini tunaan sang disgrasya sa dalanon. With the dog pound, then we will make sure nga ang tanan nga stray dogs makapon, hindi na magdamo, at the same time, maatipan man sila. Matandaan, ginaadbokasiya sang syudad ang responsible pet owners gani pagabuksan ang shelter para sa luyag mag-adopt sang ido. Ipatuman man ang no-kill policy sang dog pound nga igatukod sang syudad para maamligan ang kinamatarong sang mga kasapatan. Ginabanta nga matapos ang nasambit nga proyekto sa katapusan sini nga bulan sang Marso. Carmela May Rodrigo para sa Level Up Patrol. Mayor Jerry Treñas nagpatawag sang sinapol upod sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para maistoryahan kung paano pamaamligan ang Iloilo River. Nagapadayon ng Iloilo River Cleanup. Isa ini sa mga programa nga maluyag ni Mayor Jerry Treñas nga mangin regular bangod ako ang mabulig sang matinlo nga suba ilabi na sa mga pumuluyo. Gani suportado sang alkalde ang ginahimo nga river cleanup halos kada semana para makuha ang mga basura nga nagakadto sa Iloilo River. Bisan sa Esplanade area, luyag ni Mayor Jerry Treñas nga matinluan gid sang basura bangod sang kadamuon sa nagapamasyar sa lugar. Kag para mamligan pa ang Iloilo River, nagpatawag sang sinapol si Mayor Jerry Treñas upod sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para istoryahan ang estado sang kasapatan sa suba, ilabi na ang mga isda. Suno kay Mayor Treñas, pagi sa istoryahanay, natumod pa kung anong nga sahi sa mga isda ang mahimo nga buyan sa Iloilo River. Nahibaluan, nang irregular na ang fish dispersal sa Iloilo River sa tinutuyo nga padamo ang isda kag may makuhaan sang sulod-anon ang mga Ilonggo. Pungko pa ko gani upod sa BIFAR, nakitaan ta kung ano ang mga isda nga ara dira. And because nga nakitaan ta na kung ano nga mga isda nga ara dira, then we will prioritize ang mga isda nga ara dira para mabalanta nga ini sila galing varieties ng isda, amo ni sila ang isda nga nagabuhi dira. Dugang pa sang alkalde, madugay ang ginhimo nga rehabilitasyon sa Iloilo River rason sa kondisyon sinisubong. Gani nagapangabay si Mayor Treñas sa publiko, buligan siya nga mamligan ang Iloilo River pinaagi sa pagsuporta sa mga programa angot diri. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.